Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati region-wide, mga palagad kita sa Nabilin 58 minutos. Karon nga adlaw Miyerkules, petsa 27. Apat na tulog na lang. Magabulag na si bulan sa Abril. Ato naman nabiyabihon ang pagsulod sang bag-o nga bulan sang Mayo. Ang ginahulat sang tanan, ilabi na ang mga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga posisyon. Mayo 9, final judgment. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siringa pala tuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siring nga makorespondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, atong sinika polisam, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sa mata kadulungan oras sa kagabihon ang ato sa Patrol 2, Crosswind Patrol, magalambiyong na sa pilakabahay sa aton probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat kay Molsohan, ato naman liwat gabantayan, amat-amat kapag dalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules kay edisyon, buylog nato na puwersa ni Action Eden Abuso. Back to back sa atong piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang atong mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, flash report, pang Webes or pang Miyerkules edisyon. Temporaryo nga magapungko sa trono ni Action and Defensor Buwas. Iya na ni Action An. Advance Happy Wedding Day.
kay Action ang Defensor Huasganao. Alin diri sa mo kapamilya sa Action Radyo Bacolod. Ang news center naton ginatutukan ni Action Dale Salazar. Updan magkita sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinaragad ang inyo sa Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa labilin 55 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Mapaang-paang subong ang panahon ining kagabihon pero kung kaisa dupoy-dupoy man ang aton sining hangin pero kalabanan gid o kaginot gid kaginot sang lakat ka panahon dugangan pag usa nga baw sa pagkadamo man nga lamok muna siling ko bala nga puwera brown out. Kung mag-brown out kung gab-ibaw kami si Rabligis pangabuhi mo. Way labo sa kadulom, kaginot, may paman pa nga, huni kalamok. Sa aton gali nga mga motorista ha. Again, halong-halong ta ha. Labi na gid oras sa kakabihon ba o. Sa ginresponderan to kayo na ni Action Edit, Prano pa may baliskad naman to ang motoro. Mahal lang kayo ti nakangkon lamang sa mga major injuries. Kagabi, ambulance man sa Granada versus Toyota Innova. May man kayo sa mga kalapilasan. Pero ti ang wala na nagaginhawa nga pasyente nga kontani ingagaw pa diri sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital e base patabangan pa lang sang doktor suro sa pamilya ahay ti sa aksidente kagabi gindeklarar nga no sign of life ang pasyente nga karga sa ambulance pero patay na to nga daan niya. Ay mo to gani nga ingagawon kung tani di dalo sa ospital kay base matabangan pa man lang suno sa mga pamilya galing kay tiyamo na vlog ginako man sa driver kay Innova medyo may sala gid man sa kamay kapaltahan gid man siya kay way guro mabatian ang serbato ka ambulansya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Saan ba na sa mga report na gika sa ato siri nga mga correspondent unang report sa ato siri nga Patrol 2 ato siri nga Crosswind Patrol dalikya talaga dali sa sitwasyon sa Bacolod sa paglibot-libot ni Action Eden Amoso sa pila diri ka mga daranoon sa syudad sang Bacolod. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Bacolod sa Miyerkules nato sila papalagad pagi sa report observation sa ato siri nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Eden Amoso, line number 2 sa report. Action Eden, may gabi, please come in. Team Ayon nga ton, congratulations, Team ARB. Tawag kita da? Team, ano? Team ARB eh. Okay. Ito na? Tawag, ato na. Ubus na gani. Grabe, dasig ba?
saktuhan, gid kay do may mga nagapanuktok na manugsukot. Sido sakto gid ang mga biyaya galing sa taas. Sa taas, dira bla sa fourth floor. Oo. Sido okay man. Okay gid eh. Tay nakuha mo na? Why pa? Wow! Ate, damo pa mga kwarta. Ay, wow, sana all. Grabe. Sana all ba? Adjust sa signal po kita utod-utod ho. Dahil kakin utod ka na gidya tuod, no? Action Radio Philippines Standard Time, alas 10 na. Observation report na action, itinabuso. Ati si Eden ngit ang nakauna baton sang kayuhan, no? Alin kay SMT kuno ubos na kay damo manggahulat sang iya sininga kayuhan. Ting iba niya way pakakwa sang iya sininga kayuhan. Balikan tang ato si Patrol with action Eden Abuso medyo choppy ang isa nga signal basi kung makadulo-dalikat kaya kadali direction Eden sa Patrol. Action Eden na pres ka Mac. Tayo daw ginapahipos. Ako kay kabati sa sanghambal mga damo kaya kwartaya. Kuya ka pamigado. Pero thank you so much no sa aton siniwag action. Kay without them, wala man kita action Eric nag number 2 sa Kantar. Salamat kit sa aton nga mga listeners. And of course, syempre sa pagpanguna ginaya sa aton sininga station manager, Miss Nona Magbanwa. Nga masyado kaalwan, no? Yes! Oh, yes. Abi ko sa akon nga energy nga pag yes, pati ito madugang. Ready ka na, boss? Ready na, yeah. Atod ka Ang na. galing nga, wala ko sige ka kaon, damo, subong. Kaya pati ang gown ko, boss, hindi ya kaigo. No, boss Amo na, gid. isa lang man kagabi ang do hinahinayon ta ang pagkaon. Okay, boss, daan very special moment. Yes. Nan. Kay isa lang man kaslon si Action Ann. Ngani man. Di naman na masulit. Oh. Diba? Husto. Yes. Ang bulo siguro, di damo naman sa sigurado. Damo man siguro maano boss. Payo, mo man lang gurong iyay. Ang iya nga. Nakamayuan dahil. Oo, kita ko sulubra na maguro kayo. Diba siguro damo ang guro sang ano na gani, ang pina bala sa Nereka, o portion dance na bala? Ang saot-saot nga ginasibtan kwarta? Oo. Sigurado ko. Wala gina. May anak gina. Damo gina. Di bala? Sige lang ako. Doon niya magpakasal kuya. Butak ako kuya taripa. Hindi ko sa 1,000 lang. May taripa. Oo, magbutak ko yung taripa. Yan na dapat. Dapat ang mapin. Ang pinakanubo, 3,000. Wow, grabe ba? Wala ko may ma-attend, no? Kaya malino mo na si Governor Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, Mayor Bing Lunardia. Namo na mga maninoy. Bisan mo dapat ang pakaslan, pangaluyagan na ng mga maninoy daan. Natik na ito mga chief of police sa kilala mo, hindi mo na maghatag Ronobo 5,000. Matik na ya. Sa imo palang daan, 5,000 naman. Balay mo kay Major Wilfredo Binuman, Titulo Sanduta. Nagani. Kabalo. Basi isa mo to kamaninoy nga si Lieutenant Colonel Albert C. Basi kon auto. Bote. Nami ba? Susama. Nami ni galing kasal ni kay negosyo galing ni. Negosyo galing ni. Ang ano ba yata, ni Maninoy, Dr. Renante Dicena, 3 ka baka. Amo gani. Kanami, gali magpakasal, no? Anong Like daw kadamo Ano sang plano parlabuton mo, kayuhan mo? Gani ka na mo sa palabuto ng kayo, wala pa man tapakasla. Ngita ni Mayo, pangita. Sila Ikaw pa na ya. nakita. Basta kabalo na sila subong. Na bigate na nga ton sini nga mga maninoy. Kung ako ang ila pakaslan, tamo mo sila binansay. Ayo di purma. Sa Action Radio pa lang daan. From time to time yan naghatag isang kaayuhan. Mo gid. Kaya hindi gidya magutman, hindi gidya magpuluti ang mata sa kapigaduhon kag sa ano ni gani sa kagutom mo, no? Mo. Pero
Okay, pero yung diris palibot sa syudad sa Bacolod, Action Eric, matulataw-hay kita subong. Medyo paang-paang lang, kahit ari kita sa summer season mo. Gani. Pero sige lang, mo nga mga tiyempo, sigurado for sure. Dako-dako naman ni ang, ang presyo, ang kuryente nga ginabayran. Tagpiladaan kabilog ang mga ka-airconan nyo na. Oy, labos yung electric pan pag hindi ko ka aircon, electric pan guro isa kabilog electric pan, di nakasarang guro sa kainitons mo. Correct yung reaction Eric yan kay kabalo kadaan niya. Siyempre, alangan niya pa bahulay ka lang da. Mas mahal bala kung magkuhan ka. Magpulmonya ka dra. Mabalasan ka. Magpulmonya ka. Mas mahal ay. Gani. Di okay na lang na nga ang imo sining kuryente. Mahal-mahal. Isang sa mga hospital ka da nga hassle pa. Tinidira ka na lang. Hindi lang kay labay lang maning summer season. Pero kita Black Eric tungkol sa climate change. Hindi mo na maintindihan ang panahon. Mugid. Kay nasa yuran mo, aga pa lang sa alasay. Parang grabe kung init. Correct. At para na mag-on, sa pagka-dugay-dugay, kakuan niya, ulan-ulan, or mas palit si Abi. Hindi mo wala maintindihan, ang balila. Binabayi ko nung tsimpo. Kaya ang babae ko hindi maintindihan mo. Baka kami naman ang mahilabtan. Ano naman yung labot na mo na? Ano labot naman? May pila lang guro ka mga babae. Nga doon hindi mo maintindihan. Ang ulo wala sa baylo-baylo. Isa, mayo man. Kaya mo nang gina-compare sila sa tiyempo. Na ginatawag. Pero, parehas man din sa syudad sa Bacolod, subong. May mga isolated cases, ang mga kung ano-ano nga mga insidente, aksidente. Pero ara na natin mo nga paghalo nga kay kanina, tuwa ni Siglano, Dr. Neve, kung may nagpugaplak naman itong motorcycle rider. Gani. Kaya din bungguan niya ang railings na bala. Amo man yung reminders tani sa mga natungdan na balang mga nag-ubras ang dalan na butangan man sang reflectorize ang railings dira abi, ang cautions dira kaya para makita sa haton siling nga mga motorista kita hindi mo man ma-deny ang fact nga nakainom-inom na abi kaya may halin sa party nag-drive yapon motor sige na lang basta medyo makadrive pa, pero basi bala na piyungan, samtang nagdadrive, amo na nagakalabunggo, kag nagakalamugmo, dugang pagidaan, kung dulo mang area, kung wala pa sa reflectorize, sa mga amo na mga bagay, ati sigurado, for sure, madumugay din sila. Magkalapila, lang ko mga bahay, sa nga lawas. Pero pasalamatan na lang ito kanina nga minor injury lang itong iya. Sige nga na ang kon, pilas lang pa sa ulo, sang nakita naton. Kag dapat para matutang first aid sang mga rescuers. Pero amo na bala reminders, especially sa mga amon nga mga inora sa Snere, kasali kang iban mo, nga wala na masyado, wala mga salakyan. That's why patinuwak lang sila sang padalagan. Kisa hindi mo sa ulo ang dalan, isang aga paglabay mo, wala pa kinaubra nga dalan, pag gabi gali, may kinutkuta na. Amo na ang rason kita sang mga aksidente sa dalanon, that's why nga extra halong din. Bisan hinay lang. Basta importante, makalambot ikaw sa imo sining nga destinasyon. Kaya mo na may nagahulat sa imo, siyempre, ng mga loved ones mo sa imo nga puluyan. Sinanlan mo man maghalong sa tanan nga oras. May pipila man naton sa mga ka-aksyon na sinere nga mga tricycle drivers nga nagabiyahe sa sining mga oras kay ang iban nga mga jeep naton na nag-parking na kay nakapoy man sa bilog nga adlaw nga makabawi-bawi sila. Kay kamahal na gid tubong sang diesel Action Eric na amo pa na ginagamit sa labanan sa mga PUJs.
hindi sila makabawi-bawi. Muna bisan magsugod pa sila alas 4 sa kagahon biyahe. So hindi lang man papunuan gidang ila sining nga salakyan kini syempre may tuman man nga health and safety protocol. Pilang nahot lang ng ila sining nga pasahero kag pila lang man ang ila sining nga maikab kag mapauli sa tagsa nila ka mga puloyan. But why the double time sila 12 oras, 15 oras ka biyahe ay nila. Pero tag 200, 300 lang yapo na mapauli sa tagsa nila ka mga panimalay. Saktuhan lang para naman sa isa naman kaadlaw sa ila sa mga pamilya. Sa kaluoy, gid kay kapigado, gid sang tanan. That's why nga kita sa Action Radio nagapasalamat yun sa mga bugay nga ginahatag man sa aton. That's why kinanlanta, mangin thankful kung ano may ara ta, mangin kontento kita kung anong may ara ta. Kahit susubong nga panahon, hindi mo bala na generic mo. Nga gulpi lang ba na tungkol sa sining pandemya, grabe din ang epekto sa tao, hindi lang sa mga ordinaryo mga citizens, hindi lang sa mga empleyado, kundi pati man sa mga negosyante, kundi sa mga isang bilyonaryo. Kaya sinalain lang, ang bilyonaryo, mamilyonaryo lang. O kung ang milyonaryo, ma-turn into thousands lang ang ila sinikwarta. Ang prigado niya, ma-super prigado na din. Amo lang ang kinalain dira. Ang namit lang kay ang pamatasan sang Pinoy nagabuligay gibala sa karaming oras. That's why nga at least somehow ma-overcome naton ang mga pagtilaw sa aton sininga pangabuhi as generic. Ang dapat pasalamatan sa ina nga nagamugtaw pa kita sa matagang lamatanan kag natagaan sa nga may sakto man naton mga kasalanan kag mangin blessing man sa iban as generic. Sa bansang New Government Center tungod nga tugto balas 12 pa man ang aton singa curfew. Kadamo pa sang tawo, mga nagapaliwaliwa, ibig nga magkanto sa bars, diri nagkanto, may mga pamilya nga nagapiknik, alin sila balay, matiga, magmaluto sang sudan, maplakta diri sang banig kag habol sa NGC grounds para makabanding-banding, pero makapaliwaliwa lang. Kaya subong padaging mo kung magpa-restaurant sa generic o kung magpa-ilimnan, siyempre mahal-mahal man, ang nubo-guro ko bisan tatlo lang kamo kamilog kigintos, hasta 1,000, di kanugon pa man. That's why nagapakita lang sila pamaagi kung paano man makapaliwaliwa, makapakalimta ng ilasin mga problema, tagtanan man nga mga pagkilaw. Kaya kinanilan ka na kumirik. Kung wala na, abawambot na kadamo naging guro sang buang direct kalibutan. Ang aton sininga balita, bantayan karon sa pagbalik report, hindi naman sino pala titunan, Action Night Patrol. Observation report, halin sa patrol at Sideraboso, sa action, una sa balita sa action, sa Bacolod Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon na Eddie Raboso, Theriabet, unang report sa ato sila patrol, balikan talang karon sa aksyon na din. Sa natipo niya sila aksyon, balita sa balik niya sila nga pagpangalagad. May gabi dira sa kay July Harave. Check attendance list toto July Harave. Gapa urok-urok siya. Kung akon nga idol nga kagawad upod ko sa council sa Barangay Panokoy, si kagawad Peter Maymay Noble. Tutong Noble da may gabi kay Nanay Tessie Noble, kay kumari ko dira January Santillan, kay Ihado ko dira Tuto PJ da may gabi gid sa pamilya Noble da. Sa Ispe Village, kay Boss Rex Noble, sa kay JR Noble, binagay kay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Amon mapisan nga kapitan dira sa Barangay Panokoy. Toto sa ni Lusada may gabigi dumayong himas mo sang salakyan nga Rolls Royce. Kay sinuto salakyan toto sa ni Lusada yato ni Vice Gob. Katahom sang ginhimas mo nga salakyan nga Rolls Royce no. Kay Kuya Ojor Limor Otaner, sa kay Kuya Romrom Rojo, ang mga opisyalis kang membro sang Bacolod Eagles Club may gabigid, sa kay Kuya Darrell de la Cruz, kapa urok-urok mas Action Night Patrol, kay Madam Eva kag Joel Sangkuan Kids,
sa kayo ni Bilaong and family dira sa barangay Panokoy Aning. Si RB Loveras pa-check attendance lang. Toto Ronnie Gordon and family may lang dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Elbera Hilogoda pa-check attendance man na. May gabi dira kay Mary Grace Crisostomol, Yofel, Tessie Galon, kag Tatay Teddy. Good luck sa imo nga pagpadulong sige manasa. Kay classmate ko Rona Rihida Traba. Ito to Ayan J. Mayong gabi kita. Pamya ko man si Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Serela Samar Aguilion, sa kay Mikey Montilla kag Alex Montesa, kay Milili Oligoda. Sa tanan ko mga pinadira sa Barangay Pandanon DSB, ang panamyaw nina kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Action direct diriya sa amon katawhay kag kanami isang weather so nice matulutugnaw just right. Wala pa diri init spring pa USA. Keep safe Bacolod sa dinghis, avoid mosquito. Avoid sa dinggi. Ilikag kita sa kuan sa lamok. Kay ang dinggi amo na ang kululbaan kita. Siling na ni Madam Vanessa Mayo. Ropino Ira Gabino, may gabi. Sa kay Sir Edwin Pinadadana sa New Jersey, may gabi gid. Sa kay Engineer Arthur Normandy, dira sa Puente Villa, Subdivision Barangay Takuling. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Kay Noel Magbanwa Lagos, may gabi gid. Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, dira sa Barangay Alihis. Edgar Pilayoda, may gabi ha. Kag kay Aprik Mandi Uya. Nagapaurok-urok gid no. Mr. and Mrs. Sakay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay. Happy listening sa mga taga Pilfower. Advance happy birthday para buwas kadlaw sa kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Kay pare Sunny Boy Arnaldo Paladar, pare advance happy birthday sa imo, more life, good health para sa imo birthday. Was ngadlaw. Kay Ebony Butcher sa Germany. Kinatamyan lang ni Yvonne Butcher. Ay sila pamilya dira sa bahin sang Banwa sang Morsya. Sa kay Anthony sa kay Najay Arlos, kakon kay Jan Arlos, sa kay Jairos Anthony Duhilio, maran dala nga pagpaurok-urok ka. Amo man kay Tessie Obuseo, nagapamati man sa atong siningapag pangalagad. Salamat kita sa inyo sininga pa urok-urok pamati diri sa inyo palatuntunan. Muning aton nga mga suki nga tagpalamati na wala man untat nga nagasuporta diri sa inyo palatuntunan. Kay Madam Connie Delfrado and family, sa mga Iligan family dira, Noah's family manandira nga pagpaurok-urok. Kay Krisha Blas dira sa Barangay Panokoy, mayong gabigid. Kag kay J Mag Hamantok, ara sila nagapaurok-urok kid pamati diri sa inyo palatuntunan. Di man kompleto nga binila kung hindi sila ka paurok-urok pamati. Ayos! Siling ni Ibon Butcher niya, check attendance lang, nakashare naman ko. Sige ah. Kay Maninay Intay San Chamorp, Maymay, Kakarloy Bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Sakay sino pa? Sakay Toto Chong sa Apollo Restaurant. Sakay Bambam, sakay Ching. Sakay Mr. and Mrs. Maninoy Jerome Tiveros and family. Sakay Mr. Roger Montalvo and family ha. Mahalin dala nga pagparok-urok
sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr., siya dira nga misis, siya dira nga kabataan, sa amon migo dira sa puno lunok nga paurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol. Maman kay Mr. Rio Bentampos, ang LTO Chief sa Bacolod, kay migo Tabab Francia, kay Nato Escudero sa Barangay Sumag nagaobra sa SSS Kabangkalan. Salamat gid again in advance kay Yvonne Botser. Sige, i-check tara ang mga report na gikan sa ato mga correspondent. Ano ang report na Action Roger Gotib? Gikan sa area sang Cadiz, Sagay, kag siyudad sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gotib, line number 2 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa atol mga kaksyon, sa atol sila nga mga balita, gikan diri sa may siyudad sa Cadiz, kag siyudad sa Sagay, Action Eric, nahon ta niya na iblang pagkabunggo sa isa ka naga motorsiklo sa salakyan sa isa ka pulis, samtang ang pulis nga ini kahapon nga daw, birthday niya pa, kag naga-celebrate siya sila nga birthday, pero ito samtang nagsakay siya sila nga salakyan nga isa ka Honda o kung sa isa ka Toyota Vios nga nagaduag sang anong ang color siniman daw, brown nga daw ang nga sedan Toyota Vios. Kag pa sa report nga nagasakay na siya nga wala pa gani maka take off kalakat Action Eric ang iya sila nga salakyan ginbungguan na sa isa ka rose nga motorsiklo kag diragit sa tunga-tunga balasang portahan sa duha ka mga portahan sa front set kag subong man sa back set nga portahan sa may left side ayon. Pero sa pahayag sang kapulisan nga nag-imbestigar pulis Corporal Pedro de la Cruz mga alas 8:25 takna sang kagabi gari na tabo ining insidente sa bahin sang barangay Kaduhaan sa din ini ang Toyota Vios nga o ko nakaresto ini sa kay Adonis Sotoy sang barangay Takuling siyudad sang Bacolod kag na inisya ang ginamaniho sang isa ka pulis Corporal Regan Alba Jimenez, 29 anyos sa edad, may asawa kag residente ni sang barangay Kaduhaan proper. Pero sa report ginbungguan ang iya sini nga salakyan nga kuntani paabante naman ini siya, pero sa tunga-tunga agad golpe lang naglusot ining isa ka rose nga single nga motorsiklo o kon motorsiklo nga ginamaniho naman ni Alexander Juan E. Rivera, 60 anyos sa edad. Balo, kag residente sa Villa Luisa, Barangay Luna. Pero sa report nga ara man sa mga influensya sa makaulubong nga elimination driver sang motorsiklo nga nagbunggo sini sa salakyan sang pulis. Samtang ang pulis yati, way man to ya sang ano man nga na istorya to sa kapon nga sila nga biti nakainom wala man. Pero tisunod sa iya, birthday niya pa, kagupod niya ang iya sini nga pamilya man bala, nga nagpanyapon sa ila sini nga balay, kamadulong kuntani sang iya sini nga mga abyan, kag pamilya, o kay ginabalik-balik, dulong man sa ila sini nga tagsa ka mga puluyan, pero nabungguan ang iya sini nga salakyan, sining naka-motorsiklo. Resulta nga ining si Alexander Juan, ang gindala sa Cadiz City Emergency Clinic kagintahi gito ang iya sini nga baba ang iya sini nga bibig tungod kay may mga gisi ini Action Eric tungod man sang impact niya sa salakyan nga kadako sang gupi gani sang Toyota Vios nga ginapanagyan sang pulis kag ang iya sini pagtupa pagid sa simentado nga dalan matapos nga natumba ang iya sini nga maniho nga motorsiklo. Yaraman karon sa bahin sang traffic section sa Cadiz City PNP
ang motorsiklo nga iya sining ginaman niyo ginsakyan nga nagbunggo sa sining Toyota Vario sang pulis, pero wala natin mapalab kung bala may ara na amicable settlement. Kahapon nakita ito na ang pila siya sa ulo sang naga-motorsiklo Alexander Huen, ang iya sining baba nga nagisi kag subong man sa iya sining tuhod nga may madamo pagid nga mga pag-road action direktuga sa sining pagka-aksidente. Sa Piat na bahin, nagpa-record man ang Iloy Blasang Gintiro diri sa may Barangay Luna kay natabo ining insidente sa diin ang duha man ka mga casual worker assigned sa City Enforcement Unit ang ini action erek siguro ganinum tanay na ni kun nano, pero ang biktima ginabulong pa karon sa bahin sa Cadiz District Hospital tungod nga may pilas sa iya sini mga lawas o kung nagkalilain nga bahin sa sini nga lawas. Ang iya sini nga ang Iloy Balasang sang biktima nagpa-record na mo ni si Hilda Sikito I. Javier, 71 anyo sa edad, kag residente sa barangay sa may Kursipaw, Barangay Luna, kag suro sa iya panay sayon sini nga ang iya bata mga alas 2:30 takna sang hapon kahapon sang ginlutang ini makadua ka bises gamit ang wala pa may baluan nga kalibre sa armas lutang. Ang iya bata gikilala kay J. Michael Sikito I. Javier, 40 anyos ng edad, kag isa ka government employee. Pero sa kay Hilda Sikito amuning Iloy nga nagapaligo lamang ay sini nga bata sa Deep Well Bumba. Pagkatapos ginpalapitan sini nga certain Kinji Piamonte, pagkatapos gigabutan sang wala may balang kalibre sa armas lutang nga gintiro. So igo sa iya sini nga bahid sa lawas duhagi ka paglutang, nagkalalay nga bahin siya sini nga lawas karon ginabulong iya sa bahin sang ospital, pero ang suspect naman ang padayon pa nga nakapalagyo. Dalaman tong armas di gapaabot na lang po rin sini nga kung ara na mga medical record kung makagwa na sa ospital ang biktima, pwede na makafile sang kaso. Kakaina isugilano na ton si Police Corporal Romeo Francis Ambos, ang investigador. Ang ila sini ginapaabot na lang kasi para ma-file ang kaso nga prostrated murder kaya wala sa komosyon nga natabo amo ning ila sinerek nga igapasaka kung ara na gid man ang mga medical records. Sabay naman sang syudad sa Sagay, nagpiansa na ang isa ka dadakpan sang tinaligdan nga adlaw bangod sang pag-serve sang warrant of arrest sa iya sining kaso nga ginaatubang man violation sa Republic Act 9294. Ang Republic Act 9294 daw sa armas ini. So sa payag sa o sa report based sa Blatter Ende last stress pasado taklas sa hapon, kahapon nga daw ginakop ni si Robert Sarona Ibantik alias Bing. Kag ini siya arestado, 39 anyos sa edad, residente ini sang Barangay Bugang sa Banwa sang Tubuso, pero ginoperate sang Sagay City PNP sa pagpumuno ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Kag ang First Negros Occidental Mobile Force Company ang nag-augment man sa sining pag-serve sang warrant of arrest nga gin-isyo sang RTC Branch 60 gipirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. 80,000 pesos ang piyansa para sa temporary wakalwain kay sunod sa report na kapiyansa na sa gilayon gani nga tinakangkon man siya sang iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa mga report, action elect diri sa lain siya nga syudad sa Cadiz, syudad sa Sagay, aton sila nga area of responsibility. Grabe gali ang sitwasyon gidmanda sa nagabalantay sa pasyente sa may Corazon Locse, no? Kay wag lang kay na madugay makisag-abot kay kanto kita da tungod kay nga akon nga ang amon nga magulang gid magulang nga narada na confine
ulo pirahan ba ang aluoy ko sakon nga bayaw ba ara lang da sa may hingad pero feeling ko damo magalinong upo na kaluoy sila. Kasi ang kasi mga patakaran sa hospital hindi ba kasulod ang nagabantay sa sulod sa pasyente. Abudlay pa to kasi imo mo balaan ano na to. Ang pasyente sa sulod action erekulawan talaga sila ko sa akon bayaw nagadugangan mo pagin pagpasensya mo kag ang imo nga pag-agwanta ang patient and endurance action erect. Yes. Sa atong siring nga mga balita para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutierrez nga report. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Roger Gutib reporting live gikan sa Sang Cadiz, Escalante, kag syudad sang Sagay may kabidira sa kay William Adi Cordero, no? Nagapaurok-urok man sa Glio. Sila ni Kuya Airwolves Rolfit Nom. Ay, puwerte si Kuya Airwolves Rolfit Nom. Nagapaurok-urok man sa Glio. Sa kay Sir Roberto Pinida Jr. May kabigid dara kay Sir Roberto Pinida Jr. Siya dirati ayon kakabataan kag sa bilog nga pamilya Pineda. Kay Noel Amar, mayo lang nga pagpaurok-urok Tuto Noel Amar. Sa iluhan tang report ni Aksyon Arlo Ticar, gikan sa 3rd District, natipo naman niya sini nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa number 1 sa Aksyon Arlo Ticar sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please come in. Aksyon Eric, isa naman ka persona nga pumuluyo sa siyudad sang Talisay ang nag-surrender ini sang natawag nga lost firearms sa mga katapo sang Talisay City PNP mga tak nga alas 8:20 sing hapon din ang nasambit nga armas lutang ang yara sa karon sa kustodiya sa mga katapo sang Talisay City Police Station. Ang nasambit nga persona nga nag-surrender sang armas Aksyon Eric ginkilala ini sa kay Danilo Pelisario Isabala 59 anyos ang edad isa kabalo kag pumuluyo sang barangay Katilingban, siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga persona ang nag-uli o kung nag-surrender ini sang isa ka unit sang homemade shotgun o kung binatawag nga solpak kung sa diin sa karon ang nasambit nga armas ang tara sa pagtirakop ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan ang hipi sang Talisay City PNP. Ang nasambit nga armas Aksyon Eric base naman sa report nga aton sining natigayon nga nakuha gikan sa mga katapo sang Talisay City Police Station ang ginbayluhan ini sang isa ka sako nga bugas ini may angot sa programa sang kapulisan nga armas baylo bugas. Ang nasambit nga persona suno sa report ang nagpauli ini sang malipayon sa ila sini nga puluyan bangod sang iya na baton nga bugas nagikan sa mga katapo sang kapulisan dira sa syudad sang Talisay. Sa pihak nga bahin Aksyon Eric subong gid lamang nga hapon kaupod sa kay Aksyon Nelson Patiño nag-attend kami sang isa ka ginatawag kahiwatan nga ginpatigayon dira sa may barangay Zone 1 covered court gym nga kung sa din ang nasambit nga kahiwatan ginpatigayon ini sa makatapo sang Negros Occidental Police Provincial Office kag ini may angot sa ginatawag nga enhancement of squad weekly interactive meeting o kon ginatawag nga SWIM. Sa nasambit nga kahiwatan nangin bisita ang national chairman sang SWIM nga amo si Police Major General Mau Aplaska, retired general sang Philippine National Police. Din inisya ang naghatagman sang iya sini nga mensahe sa mga katapo sa mga kapulisan nga nagtambong sa nasambit nga kahiwatan. Suno sa kay former o kon retired General Aplaska nga kinahanglan sa mga katapo sang kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental amo nga magpatigayon sa ginatawag leadership transformation para sa mga pumuluyo ilabi na ang ginatawag nga spiritual transformation
kung sa diin ini ginakinahanglan gid sang tagsa ka mga pumuluyo sa palibot o kon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Iya pag na-encourage ang tanan nga mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental nga kon mahimo mag-cooperate sa mga katapo sang kapulisan may angot sa programa nga ginapatuman sa mga katapo sang PNP para sa katawhayan sa probinsya sang Negros Occidental. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid, Action Arlo Tikar, report gikan sa 3rd District. Sa iluhatan naman ang report gikan sa may southern part sa Negros Occidental. I-check na report na Action na JV. Natipo niya sining ang mga Action balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari, Night Patrol Field Report. yari sara number 3 si Action na BJ Apakable. BJ, please come in. Action Eric, may yara sang isa ka green sea turtle ang nakitaan no nga nasiod sa isa ka punot sa may bahin sang Barangay Inclaro, sakop sang Banwa sang Binalbagan kaina sang aga. Initak na alas 6, Abril 27, tuig 2022. So nakita ang ining pawikan Action Eric may kalaparon nga 0.70 meters pag may laba ining 0.80 meters. Suno kay Sir Cesar Gayem, ang Municipal Agriculturist, nakita ini sang mga organ rescue ini sang mga bantay dagat volunteers sang Banwa no kag tigil ayon man ini nila nga ginbalik sa lawod Action Eric. Ang ining isa ka green sea turtle no nakita ini kagina sang aga. Maayo man ang kondisyon kag mantigin balik man iya gilayon sa lawod. Samtang sa pihak nga bahin Action Eric ginpakigangutan naton ang mga police stations no sa Banwa sang Binalbagan kag Hinigaran. According sa mga police stations sa Action Eric, mayara sang duwa ka mga barangay sa Banwa sang Hinigaran ang ginakabig sa karon bilang drug-cleared barangays. Ini ang ginalakipan sang Barangay Tugis kag Poblasyon 4 sa nasambit nga Banwa. Suno sa Hinigaran PNP, nagapadayon ang ginapatigayon nga assessment sa iban pang nga mga barangay. Samtang sa Banwa naman sang Binalbagan, mayara sang 4 ka mga barangay ang ginakabig nga drug-free. Ini ang Barangay San Juan, Canmoros, kag San Pedro. Nakipman ang Barangay Paglaom. Action Eric, so far mo yung mga natipo naton nga mga balita nagikan sa 5th Distrito. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid, Action BJ, report gikan sa 5th District. Dugangan ta ato sa Action balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtuga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga may... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagan, this time i-check ta ang pinakaulihi kag ratipon nga maaksyon balita gikan sa to sir nga Patrol 2 Crossfield Patrol Aksyon Eden Abuso. Pero antes na, happy rin sinilang kami pamati sa kay Jean Hisolgon and family, sa kay classmate ko dura Romel Pagsubiron, sa kay Helmon Garbanzos and family, sa kay Hassel Orafil and family, may na nga pagpaurok-urok sa kay Toto Roy Rihida, kay Mabel Istrobo. Ara siya nagapaurok-urok si Mabel Istrobo dira sa Hong Kong. Balikan na ito sa nga Patrol 2 Crossfield Patrol. Natipon nga mga aksyon balita ni aksyon na Eden Abuso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa aksyon na din Abuso sa balikan report. Aksyon na din. Please come back. Action na rekin turnover kag voluntaryo gisungka sa isa ka lalaki sa kapulisan ay kalibre 45 nga armas luthang. Action 9 anyos ka persona ang residente sa Barangay Paglaom, Binalbagan kag surrender sa ini sa Binalbagan PNP. Ining kabahin sang kampanya sang kapulisan nga tokhang kontra armas luthang. Nasamit nga armas luthang ay ara karon sa kustodiya sang Binalbagan PNP. Balita lang sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka.
There you have it, ang bukos sa papalagad sa Action Night Patrol Program sa Miyerkules nga edisyon. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Huwebes. Ato sa Nima Patrol na Unit Reporters in Action na palagad karubay sa kay Action Arlo Ticar, sa kay Action BJ Apacable, sa kay Action Roger Gutib. Of course, Action Eden Aboso. Back to back sa Tapiluto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Day sa Rasar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silad sa Bago, Broadcast Engineer Edward Barico. Sakar sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan. Ang inyong lagad ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanoy sa Linga Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog akwaripos ng Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!